Balantayan, posibleng aliwat magresulta sa lahar o muddy stream flow ang maeksperiensyahan sa pagulan-ulan sa masunod ng mga inadlaw sunod sa Fivox. Gani mas ginahugot ang pagbantay sa palibot sang 6-kilometer extended permanent danger zone sang Mount Canaon base man sa rekomendasyon sang Office of Civil Defense NAR. Ginpahamtang border control point sa barangay Biak na Bato, Mansalanaw, kag Kabagnaan sa Lacasiliana, Araal kag Gibo sa La Carlota City, kag barangay Ilihan sa Bagos City. Temporaryong ginadumili ang aktibidad kag pagsulod sa lugar, humarin alas 6 agad tubto alas 4 sa hapon. May kapulisan nga nagabantay sa nasambit nga mga lugar. Liwat naman nga ginapahanumdom sa mga nagapuyo malapit sa suba nga mag-aligmat. Sa ating mga communities nga nag-star malapit sa mga waterways naton, sa mga rivers and creeks, lalo na sa may Castillana nga area, maging mas alert to kahit during mga rains, pwede paghihapon kita maka-experience sa mga lahar.